Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 16 na bulan sang Mayo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Negrosano nagpositibo sa COVID-19 sa Iloilo. Isa ka persona pilason matapos ginlabo sang 3 ka mga sospitsado sa banwa sang Murcia. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Luyag sang presidente nga matagan sang ikadua nga tranche sang cash subsidies sa dalom sang Social Amelioration Program ang gobyerno sang 23 milyones kalo income nga mga pamilya nga benepisyaryo bisan madamo na nga lugar ang magapaidalom sa General Community Quarantine umpisa karon nga adlaw. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, inmanduan sang presidente si Budget Secretary Wendell Abisado nga magpangita sang pundo nga pagakuwaan sang kwarta nga ihatag sa mga pamilya. Luyag sang presidente, mahatag ang ikadwa nga tranche sang bulig pinansyal sa mga lugar nga yara sa Modified Community Quarantine kag General Community Quarantine. Buot silingon, kung may kuwaan sang pundo, ang mga pamilya nga una nakabaton sang Special Amelioration Program ang liwat makabaton sa ikadwa nga kahigayunan. Ginmensionar man sang presidente ang pagbaligya sa pila ka-asset sang gobyerno agod ibulig sa mga pumuluyo. Mayo ini nga kahigayunan nga bisan paano kaysa una nga palayag nga kon ara na ikaw sa General Community Quarantine, hindi ka na makabaton liwat sa mga bag-o naman. Sa bag-o nga mando karon sa presidente, sa pagpangita sang budget, posible makabaton kamo sang ikadwa pagid nga pinansyal nga bulig gikan sa gobyerno. Ina, kon may kuwaan sang pundo. Ang mga asset sa gobyerno dapat ibaligya kag ihatag sa pumuluyo kadlagko sa mga asset sa gobyerno, malagpad nga mga ektarya nga pwede mabaligya nga nagabalor bilyones. Amoy nang aton ibaligya, ibulig sa pumuluyo. Hindi na naton pag-ipatong pa sa tax o kunbuwes nga ipalukdo naman kay Juan de la Cruz. Nagaantos na nga daan sa kakulangon sa pagkaon, pigado na, winaswasan sa wala trabaho bangod sang COVID-19, patungan pa nimo sang tax, hindi na magwantay na sa pumuluyo sa pungsod Pilipinas. Ibaligyata,
mga golf course kag iban pa nga wala man pulos nga ang makampang dira mga milyonaryo kag manggaran lang wala man gani makatapak mga pigado na kung may pigado man dati sulugoon dapat ipamaligya na kag amo ang ipanagtag sa mga pumuluyo nga karon ginagutom tagaan mo 6,000 hasta 8,000 ti ina hindi magdangat sa pila ka semana kung may ara sa sulod sa isa ka pamilya anom hindi na magdugay ti pananglitan makakuha pundong gobyerno ti liwat naman makabaton bulig ang aton mga kauturan kinahanglanon nila ina sa sini nga panahon kabay pa ma-realign kag makakuha sa dugang nga budget ang gobyerno dugang nga bulig pinansyal sa kay Juan de la Cruz. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggang
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na morning. Kamusta na ang Dakbanwa sa Bacolod? May bag-o na nga mga pulisa, may bag-o na nga mando ekotibo. Ang aton sini mga opisyal sa pagmamuno ni Mayor Bing. Karon nga adlaw ara na kita sa edalom sang General Community Quarantine. Check upon sa patrol, kamusta na? Ang mga check-up point naton, kamusta na mga priso sa merkado, kamusta ng palibot. Amo inang ihatag namon sa inyo karon nga kaagahon sa wala pa makahimos, amatamat na, no? Amatamat na kadto sa mga merkado, Burgos, Libertad, Central Market, kag pala-pala, mas temprano nga makahimos, pamahaw, mas maayo. Balita sa patrol. Opdang kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, good morning. Ang sitwasyon subong no nga kaagahon diri sa Metro Bacolod masyado katawhay sa gihapon ang mga dalanon sa piyak sining subong Action Fred sa aton sining mga kauturan may ara na biyahe subong kaagahon nakita naton so far ang kalabanan na gabiyahe sa karon ang mga tricycle particular kung magatulod ikaw diri sa area sang Libertad Public Market. Ang pila ka mga dalanon, especially ato mga ECQ check-up points, Action Fred, subong wala na, no? Sa area sang Burgos Silado, way naman, nalabyan kagina sang patrol, particular ang area naman sang Lopez Haina, nasa may kuan balayon Action Fred, sa may Mandawi Foam, wala naman Action Fred. Iban nga mga ECQ check-up points, especially sa dalan sang Lacson, particular ang area sang sa may cyber center ayon, wala naman Action Fred. Only ang nakita naton diri nga may ECQ check-up points, diri lang Action Fred sa area sang Libertad Public Market. Pamangkuton ta lang Action Fred kung ano gid ba ang purpose still nga nagpabilin sila. Mangkuton tabi si Sir Nabi na Action Fred
ang mga tao na mag suksok sang face mask. Nami ang action Fred kay kabalo ka ang mga tao nga kapanindahan. No, na-immune naman sa pagsuksok sang ilang quarantine pa si Sir Bakay pamangkutunta. Sir, subong diri lang sa aton sa area sang Libertad ang mayara check-up point, sir. Sir, kaya ginakuha sa sir ang mga parking, sir. Nga hindi siya maginutok sa sulod sang market. Ay, okay. Bali, sagwa lang sa Japon, kaya para at least ang makasulod tao, lakagang mag-delivery. Oo. Pero ang mga delivery, kung butsing ganun, sir, kung abri ini ang inyong area, ano mga amon nga oras, sir, ano, damo na salakyan diri sa palibot o kilid sang merkado? Yes, sir. Ate, siguro ko, why kiniguro kami dito. Ang parking ni Guro do, dubli na ni Guro. Kaginutok na ni Guro subong. Sa kabilugan, sir, kung iba niya, wala naman sa mga check-up point sa sulod. Diri na lang sa inyong area, may instruction man, sir. Sir, nga ate, maintain na Japon ang parking sagwa lang. Kaya para at least, ang social distancing, tapos sir, ma-maintain lang. Okay, action Fred, no? Para ma-maintain lang ang social distancing. Sir, nakitaan ko diri sa pagsulod, sir, halos tao may quarantine pass. May gyapon sila sa may nakita na nakasuksok sa face mask. Yes, sir, pa sila kapakita pa sila gani. Japon nila pa rin pa sa amon di. Oo. Ko tayo okay, makita suspended man ang quarantine so. Pero face mask, sir. Face mask importante sir, kag social distancing. Yes, sir. Sir, thank you kita. Action Fred amoni, no? Diri lang sa area sang Libertad Public Market sang nasilingtan na nga may ara sang checkpoint inaya para ma-minimize ang pagsulod sa mga salakyan kay kung amo nga oras action Fred sa pagkadamo na sa mga salakyan nga nagparking skilled sang merkado that is why makagutok man pero subong sini action Fred sa area sa Libertad Public Market damo na sang nagapanindahan ikumpara mo sa mga previous days naton nga halos limitado ang pagsulod pero this time Wala na quarantine pass eh. ay naka-quarantine pass nga gay na require mo. That is why there is a Libertad Public Market sang na Silington Action Fed damo na sang mga nagapanindahan ang iba naga-deliver na ang iba naga-plaster pa pero ang mga baligyan still Action Fed ang mga pulis ari man gyapon skilled sa diin gina-observe sa mga kapulisan ang social distancing in which amoni ang pinaka-importante diri sa tanan action Fred, no? At the same time subong nga kaagahon sang nasilingtan na plastado na ang pila ka mga baligya sa aton sining mga kauturan may ara diri ang baligya sa mga panakot may mga nagabaligya manggihapon action Fred sa mga isda kag iban pa budbud ara sa gihapon nagpabilin para sa aton sining mga kauturan kakari kita skilled mismo sang dalan along Libertad Public Market sa may Lupisana ayon ang available subong action Fred ini tinumpok na ning bagdigianay diri crablets ma'am tagpilang crablets ta 200 ang kilo. 100? 200. 200 crablets. 200 ang kilo sang crablets. Pero ining gagmay tang kuan niyo nga kasagtag pila? 150. 150. Pero pwede lang ni kabakal tinumpok sang crablets mo? 20-20. 20-20. Oo, ining kuan niya tahong tinala. 50 ang kilo. O tag dili alin? Sa Banago. Tag 50 ang kilo sang tinala action Fred na available sa aton sining mga kauturan. May ari man diri action Fred nga mga shells, green shells may ara man available subong tag pila green shell ta ma'am? Tag 70 ang kilo, tag Ang tumpok ya? 20. Ano ni nga klaseng kuno? Ha? Litob. Litob action Fred oh. Mini siya oh. Tag pila sang ining litob mo day? 20 lang tumpok. 20 ang tumpok. 20 ang tumpok sang litob nga available subong action Fred diri sa area sa sagwa ayon sang Libertad Public Market. Ay ara man mga isda nga mga available man subong aga diri sa area sang Libertad Public Market. Hindi madula si Marot pero si Marot subong action Fred nagdalag ko si Marot. Tagpilang Marot mo subong ma? 140. 140 amo ni ang presyo sang Marot. Magluwas diri may available man bao. Kampiyon ining luko section Fredo dagko sa mga luko subong available may ara man niya pasayan nga dagko putian pang pasayan no.
Mangkutonta si Madam kung tagpila ang iya sining pasayan. Ma'am, pasayan tagpila? Tag 340 kilo. 340 kilo, siyempre, pero dagko ni siya kayo. Nga mga pasayan, putian eh. Lukos, tagpila tayo. Tag 240. 240 ang kilos ang lukos. Pero dagko ni siya klase nga lukos action friend. Pero may gagmay man siya. Oh. Tagpilang gagmay mo nga lukos, ma'am? 1.30. 1.30, no? Amo ni ang available subong nga kaagahon. So amo ni ang observation action friends ang patrol sa mga dalonon presyo sa merkado. So ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod kalakip na ang presyo merkado ginadulong sa inyo sang CL77. May 26 milligrams nga vitamin C nagapapaskob sang immune system. Likawan ang peke nga CL nga nabutang sa mineral water, plastic bottle, ukon lapad bottle. Ang CL77 mabakal sa mga butika ukon farmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL77, laging panalo. Rekta sa patrol, redaksyon ninyo Bukina, ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Daw, na maguhan magkita, no? Amatamat, may biyahe na, ang mga di pasayro nga salakyan, may mga tricycle, taxi, gaginawa-guwa na subong. Mangod kay among ining bag-o nga mga pulisa. Sa ikadua nga utong karon sa aton pagpangalagad, iplastar ta na sa pumuluyo kon ano ang mga bag-o nga mga mando ekotibo dire sa siyudad sang Bacolod. Kapamahaw na kumuda, bago ka nambit pa nagbababoy, no? Daw ginapulo pangita ko nga nablang pagbakit mo gaso-aso pa sa kiharon mo siya, pagkatapos sausaw mo sa sinamakan bla, o sa pagkanamit. Pagkatapos may talong ka, sugba mo, panitan mo, pagkatapos tuktukan mo sa ahos kag subuas Bombay bla, patis kag sinamak para magkuha sumuod, baw daw kanamit ipamahaw na. Tapos may kalukalo ka, asas sa pagkananam, wala tupong. Oh, pulo pamahaw na kumuda, pero hindi ka mo magkalipata, pamasyar ka mo dira sa Life Extension Clinic. May na kay sigurado gid nga magbakal kamo sa ila produkto para nga magdipinsa sa aton lawas sining kadelikado nga panahon subong. Kay babakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani kinarekomendar sa mga medical doctor, ambot silingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika kagkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nagkakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa anuman nga kagaw nga may mo magtapik sa aton lawas. Amo ini ang Life Extension Vitamin D3. Panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Ini siya magadipinsa kag magkakasabalatian nga magatapik pa ukon gana magtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05. Mabalik kami pagkatapos ini. This time check. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19.
isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:09 na ang Malacanang nagapakig-unong sa kalisod sa pamilya. Kaabyanan sang anay Senadora TC Aquino Orita. Nagtaliwan ini siya sa edad nga 75 anyos. Nagpadalagid condolences ang Malacanang sa iya sini mga himata kaabyanan, no? Si Orita nangin senador ini siya durante sang 11 kag 12 Congress. Nangin kongresista man siya durante sa itong 8 kag 10 nga kongreso. Nagtaliwan ini siya. Si Orita ay utod ini siya. Niyan ay Senador Benigno Ninoy Aquino. May pilaman ni siya ka mga hagna nga ginpasar sa Senado kag kongreso. 75 anyos siya nga nagtaliwan. Amo ini ang palayag sa Malacanang kahapon sa ila sinipagpakig-unong sa pamilya ni Maria Teresa Tesi Aquino Orita nga nagtaliwan na. Okay naman na ang edad nga 75 anyos. Nakaserbisyo naman siya sa 2 ka panalgan sa Kamara kag Senado. May pila ini siya ka mga ginpasar nga hagna. Iya ini ang Solo Parent Act. Iya man ini ang Early Childhood Care and Development Act. Sa ini siya nagpungko sa Kongreso kag Senado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 5:11 na. Mabalik kami, dugang nga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Oy, kapi-kapi kita. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami niya, kaya wala kalamay, natural sweetener lang. Mayo ini, ipangapi sa bugos nga pamilya. Pwede kay lulo, kay lula, kay tatay, kay nanay, pwede sa kabataan nga aman, non-acidic, non-addictive nga kape. Pero purte ini siya. Kay gintunan ini sang mga scientifico sa Amerika dito na diskubrihan nga kung berde pagali ang kape, purte ka powerful sa inya natural antioxidant. Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen, loaded pa sang phytonutrients, panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton kolon, malayo kita sa masakit. May mga utod kita, tatlong adlaw, hindi makatsar. Oy, kung hindi magwa ang higko, hilo na ina sa aton lawas. Pagwaon tagid. Kapi-kapi ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Ang kapalaran na sang isa ka higanting television network ka ara sa kamot subong sa kamera na pasar na. Inaprubahan na sang Committee of the Whole ang House Bill 6732 nga naghatag sang provisional nga franchise sa among television network tubtob sa bulan sang Oktubre subong nga tuig. Pasado na sa second reading. Ti kahapon si Deputy Speaker Elre Villaporte, sila niya, talakayo na muna na, namlang patas gid nga pagtalakay sa kamera. Nga ginaduso nga prangkisa, renewal sang ABS-CBN. Ang hagna ginduso mismo ini ni House Speaker Alan Peter Cayetano, mapurti man nga arangkada sa iya. Bisan kaupo diya sa Kongreso, nagpitik man kay Cayetano pagkatapos nga wala maaprubahan ang among prangkisa. Kay ginatudlo ang NTC, ang among kabangdanan, ginatudlo ang Solicitor General, nga among nagpugong, pero ang pila ka mga kongresista sila niya, dapat isa sa balasulon man, amo si House Speaker Alan Peter Cayetano, nga kadugay na nga ginlumluman ina, dira sa kamera, wala gintalakay, tigin dali-dali lang, bangod sang dihamak man nga komentaryo dihamak man nga arangkada, sang pumuluyo sining pagpasira sa isa ka television network. Pero ang kapalaran sini, sa nasiling ko na bisan nga aprubahan ini talakayon sa Senado, maghalin gyapon ini sa Kamara. So ang kapalaran sang among television network ara sa kamot sang Kamara. Kay amo ini silang may sulo lang nga puder nga maghatag o kon magkakas sang prangkisa sang isa ka television network o kon isa ka radio station. Wala na sa iban. Bisan sa opisina sang presidente makarekomendar, pero ang may poder gid nga maghatag prangkisa sa mga radyo kag telebisyon, amo ini ang Kongreso. Amo sa may sulo nga poder. Ti ang ginaayo sang ABS-CBN nga prangkisa 25 anyos nga ginapaaprubahan dira sa Kongreso. Ti siling sang Senado, kadamo man sa mga wala man gani makakuha prangkisa, madamo man sa nag-apply, ara pending man sa Kamara apang padayon ang ila sini pagserbisyo, padayon ang ila
operation. Nya tinga pinasahi gid ang among television network nga sa kadamo sang ginapanugutan, kadamo sang wala prangkisa, ginatalakay pa sa Kongreso padayon ang operasyon. Samtang ang ABS-CBN niya nga pinauntat ini sa likod sa pasalig man mismo sang NTC House Speaker kag Senado nga tagaan provisional nga pahanugot nga makapadayon sang ila sini operation. So sa nasiling ko na nasandig ini sa Kamara ang palaabuton sa mga 11,000 ka mga empleyado sa among television network. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Check is brought to you by Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami, dugang nga balita kag isyo. Pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Simbanwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na ikaw na ang ginapa
Diyan namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman
kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya. Balita naton sa Kapitolyo, Negrosano nagpositibo sa COVID-19 sa Iloilo. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo kung Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. May isa ka taga Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19 samtang ini siya ang ginabulong sa hospital sa probinsya sang Iloilo. Sa record sang Department of Health Western Visayas, nagapakita nga ining Negrosanon, isa ka mangingisda halin sa barangay Nanunga, Banwa sang Hinigaran, 38 anyos ang pangidaron. Sa record nagapakita nga sang Mayo 3, ini siya ang nagbiyahe halin sa Navotas Fishport sa Manila sakay sa Silver Sea nga vessel. Kag dito nakabatyag siya sang hilanat ubo kag pagkabudlay kon kabudlayan sa pagginhawa. Mayo 11 nagabot siya sa Iloilo Fishing Port sa Tanza, Iloilo City. Kag sa Mayo 12 siya ang ginadmit sa Iloilo Doctors Hospital kagin kuwaan sang x-ray. Sa diin ang resulta nagapakita nga ini siya ang may pneumonia. Mayo 13 kinakuhaan siya sang swab kagin padala sa Western Visayas Medical Center sa National Laboratory. Mayo 14 nagwa ang resulta kag ini siya ang nagpositibo sa COVID-19. Ini siya man ang ika-102 nga COVID-19 positive sa bugos nga Western Visayas. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Action Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:33. Ang buot silingon, hindi magkumpiyansa kay padayon nga nagalighot ang kagaw ining COVID-19. So tanan nga prekosyon, tanan nga pag-andam, himuon naton, hindi kita luyag nga magbalik kita sa aton ginhalinan. Las 5:34, dugang nga balita kag isyo pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba.
kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. Philippine Standard Time, las 5:38 na. Dugang nga mga balita kag isyo pagkatapos sining 5 minutos ga paid program. Standby. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa ka persona pilason matapos ginlabo sang 3 ka mga sospitsado sa banwa sang Murcia. Si Action Brian Morden may report. Action Brian, please go ahead. May ag-aksyon na Fred, pilason ini sa kapersona matapos labon sa inatudlo 3 ka mga suspitsado sa Purok 9, Barangay Manoyan, Murcia, Negros Occidental, tinilikdan nga gabi. Ang biktima diri kilala sa kay Harold Mariviles, 39 anyos, kag ang mga suspitsado ginkilala naman nga sanday Noel, Romel, Rodel Solano. Ini sila mag-amay aksyon Fred tanan nagapuyo sa nasambit man nga lugar. Sa pag-imbestigar sang kapulisan, nabtan nila dito nga pilaso na ining sambit iya nga biktima. Gindala nila ini sa Murcia Rural Health Unit kag gin-transfer diri sa syudad sang Bacolod. Ang mga suspitsado nagpalagyo matapos na komiter ang krimen. Karon Action Fred padayon pa ang pag-imbestigar sang kapulisan. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi
Action Radio. Pagkulunod kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon, padayon Action Radio. Bacolod, saludo sa imo, padayon Action Radio. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Damo ang daw na maguhan sang pagbiyahe sang pila ka mga tricycle, mga dipasayro nga salakyan nga nagasinabay-sabay lang pila man ka bulan, no? Nga hinidlaw ang pila naton ka mga kauturan nga wala makakita sang dipasahero nga salakyan. Karon na mga alas 6:30 talakayon na kon anano ang mga binag-o-bago nga mando ehekutibo ni Mayor Bing Leonardia. Anano ang pwede kag hindi pwede? Anano ang iimplementar sa idalom sang General Community Quarantine. Diri kita na panilagan ta ang syudad sa Bacolod. Kamusta? Anano ang mga nagluntad sa sulod sang 24 oras? Ano ang kaundan sa mga blatter entry? Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Fred, may nagpalagas pa. 17 tanan nagkaladakpan sa curfew. Ang Palagas, ha? Nagpalagas Wala sila kabalo nga hindi ni palagas kay padayon ng curfew. Action Fred, siling na taraitani. Asusta kay sa station number 7 napulo ang nagkaladakpan sa curfew, while ang station number 1 isa ang nadakpan. May nadakpan man Action Fred sa station number 2, anom ang nagkaladakpan sa curfew, sumatotal may ara Action Fred isang 17 tanan ka mga persona ang nagkaladakpan. Pila ka mga stations o backup stations ang nakatuan taman pero wala sila sa may nadakpan Action Fred o kung wala sa may nagpasaway. Action Alvin. Yes, sir. Abi ilaragway ta sa aton mga tagpalamati kung kamusta ang dalanon sa syudad sa Bacolod. Anano nga mga salakyan ang nagasilabay-sabay subong? Ang kalabanan nga nagabiyahe karon Action Fred o kung nagasinabay-sabay sa karon ining mga motorsiklo kag pribado nga mga salakyan. Sa dalan sang Lacson, actually diri kita sa area sang Lacson, Mandalangan, subong sini may isa na kitang nakitaan subong nga aga Action Fred. Nagbiyahe, naglabay, wala na madugay. Ang kolor sang salakyan, bata, libertad, orange ang kolor Action Fred. Isa pa lang, ha? Isa pa lang, may naglabay naman diri ikaduha, pula naman ang kolor sang salakyan, pero ang social distancing Action Fred sa likod, katunga lang gid Action Fred. May face mask magsuksok. Oo, may face mask man Action Fred. Diri Action Fred may ari isa sa may kagina ang iyasang bata libertad bala. Salakyan, ang driver nakasuksok face mask. Ang sa likod ng mga pasahero nakasuksok man sang face mask. Taxi yan. Taxi, kagina panlibot naton. Wala pa kita so far sa taxi, no? Base sa area sa may bangga, sa paradaan pala kaseres Action Fred. Kasi makakuha kita, no? May sa tricycle man, kagina, nakitaan man naton, kagina Action Fred sa area sang Mandalagan.
kaga nakuha ang taman gani sa picture, pero ang suro diri sa mga drivers ginapahanugutan sila magbiyahe, pero isa lang gid, no? Isa lang gid ang pasahero. Social distancing kabahin ini isang social distancing action Fred nga ginapatuman sa karon diri sa syudad sa Bacolod. So kita mo isa giman ang pasahero. Yes, Action Fred, no? Isa gid lamang kay Action Fred nga pasahero ang sakay. Kag may mga pulis mga Action Fred, especially sa may area sa Buri Road. Sa area sa Buri Road, may policeman nga nagabantay. Iniba ng mga paradahan going Abcasa, going sa area naman sa country homes. Kagaiban pa nga lugar, may ara mandri Action Fred nga mga pipila pagid lamang, no? Ka mga tricycles ang nagabiyahe. Istorya taman kagina si Police Lieutenant Di Pasukat, din suno sa ila ginaamat-amat nila idukar ang pila ka mga drivers, especially wala nakabalo sa lay. Kagang polisiya nga dapat isa ka driver o sa tricycle driver kag isa gid lamang ka isa ka gid lamang ka pasahero ang pwede diri Action Fred. Bisan si Sir Di Pasukat kagina, siya mismo nakanotar kagina nga isa gid lamang ka sa laking di pasahi pa so far ang nakalabay sa ila sining area kag moto ang orange man nga color Action Fred kag ginkuhaan man kagina sang picture. Pero mga merkado ta puno. Ang mga merkado Action Fred abrina, no? Pero pinaka mga ang merkado sa Libertad Public Market damo. Ang Burgos Public Market nagaamat-amat na, pero may kuan sila Action Fred, may baral bala kung ara sa may Burgos Hilado. Pero ang dalan itself nga Burgos sa Hilado nga sang una ara mismo sila sa may tunga sang dalan sa crossing. Subong way na gid na ara lang gid ang may baral nga ginbutang lang ugalin sa area sang bangga sang Hilado, partikular sa area sang Burgos Public Market kag diri pamutangan man para ma-maintainer man nila Action Fred ang pagdagsa sa mga salakyan di pasahe sa mga pribado nga salakyan nga nga mag-parking sa merkado mismo. And ang ginlabyan taman kagina Action Fred ang area ang Libertad or rather Central Market sarado pa subong oras. So, amo ni Action Fred, no? Ang pila ka mga observation sa patrol, may nagpa-record naman to kagabi sa police station number 1, biktima sang pagpangawat. Swindling, nagpa-record sa area sang station number 1, ang tagrikalmoging kilala kay James Robert Claude. 19 anyos nagapuyo ni siya sa Purok Matahom, Barangay Tangub, diri siyudad sa Bacolod, mga 7:45 kontak na kagabi samtang ara sa Bacolod City Public Plaza. Isa ka wala makilala nga persona ang nagpalapit sa iya, mahulam cellphone, asusta. Ay dugay-dugay, nadula ang nang ining wala makilala nga tagpangawat kag dala ang iya sining cellular phone. Ang balita sang patrol na dulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen, santones, kag stevia. Makabulig, no? Agud ma-prevent ang colon kag ginapagwa ang higko sa tiyan, agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Pagta sa patrol, with aksyon ninyo bugina, ang aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 Mayo, ano? Medyo balik jutay sa kinaandan. O nakabakal na kamo sang 26 mg nga vitamin C, ang CL7-7, nakabakal kamo sa parbasya kag mga butika, hindi magbakala sa ginalibod lang pamalay-balay, nga nabutang sa mga mineral water, nabutang sa butilya nga plastic kag lipid nga butilya. Posible piki na nga 7-7. So para makasiguro nga makatapla gid kag makahatag sa aton sang proteksyon sa pamalatian pagi sa vitamin C nga CL7-7, bakal sa original, bakal dira sa butika kag parmasya para makalikaw kita sa piki nga CL7-7. Laking CL7-7, laging panalo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:26. Mabalik kami pagkatapos ini.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton Aksyon Balitang Bayan, numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.